Patigayunon na subong adlaw, Marso 17 ang opening ceremony sa Western Visayas Regional Athletic Association o WVRAA Meet 2026. Hiwaton ini sa Ricardo P. Palmares Senior Memorial Sports Complex sa Barangay Bacuranan, Pasay City. 30 minutos makinig alas 3 karon sa hapon. Magalawig mga aktibidad sa WVRAA tubdob sa Marso 22. Halos 4,000 ka mga atleta halin sa mga schools division offices sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Pasay City, Rojas City, kag Iloilo City ang magapakigbahin sa mga hinampang. Inang unang ation nga hindi na upod ang Negros Occidental sa WVRAA Meet matapos nga ginseparan na ini sa Western Visayas kag Subong napaidalom na sa Negros Island Region. Bisan nga sa syudad sa Pasig hiwato ng kanamaan nga events, may pila ka mga sports competition nga matabo sa ibang nga lugar bangod sa facility requirements. Matabo ang swimming competition sa Iloilo Sports Complex diri sa syudad, samtang ang football matches naman ang patigayunon sa Baratak Nueva Football Field. Nagpasalig man ang organizers ang istrikto nga heat safety measures. Ginschedule ang outdoor events antes ang alas 9 sa aga, kag pagkatapos ang alas 4 sa hapon, agon hindi man ma-expose at tuman nga init ang mga atleta. Ang regional sports gathering sa mga tuig nakasentro sa tema nga Stronger Champions, Greater Heights.